Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sunod sa Bacolod, ginpaidalom na sa Alert Level 2 buot silingon. Mas ginpahapos na ang pagbiyahe. Ang mga minor de edad pwede na sa mga mall. Ang curfew hours ginpaliputan. Mga sinihan pati na amusement arcade pwede na magbukas. May report si Nico Delfin. Makita na sa mga nagabiyahe nga jeep sa syudad ang amat-amat nga pagdamo sa mga pasahero. Amo man ang pagdamo sa mga minor de edad nga mga kabataan nga makitaan sa mga mall karon nga na downgrade sa Alert Level 2 ang status ng Bacolod. Sa Executive Order number 53 ni Mayor Evelio Leonardia, pwede naman ang mga travelers nga padulong sa Bacolod kung may mapakita sila nga vaccination card nga authorized sang local government unit, Department of Health o kon Bureau of Quarantine. Hindi na kinahanglan ng ESPA sa mga pasahero nga magahalin sa Western Visayas. Magluwas lang kung sila ang nagabiyahe halin sa Manila kag iban pa nga lugar nga hindi isakop sang Region 6. So hindi ka na madula sila ang mga stay safe app, ang ilang ESPAs actually no, kung intersonal na travel. Pero ti ang atong gindula di isang regional na travel ang ESPAs wala na siya subong. Pero kutob sa mga hindi pa bakunado, kinahanglan gihapon ng negative RT-PCR test nga valid sa sulod sang 72 hours kag ESPAS. Wala naman sang pagbago sa pagsulundan angot sa nagapauli nga OFW. Required gihapon sila nga mag-submit sang ESPAS kag magpaidalom sa home quarantine. Dili nato makita kung ano ang pribilehiyo sa isa ka fully vaccinated individual kag sang unvaccinated individual. Gani, ang mga wala pa nabakunahan kag mahilig ang magbiyahe, magpabakuna na. May pilaman ka mga amusement arcade ang amat-amat na nga nagapanghimos para sa liwat nga pagbukas. Ginpakamaayo naman sang tagdumalahan sa mga mall nga ipaiway ana ang pagbukas sa mga sinihan samtang ginagamit ini nga vaccination area sang Bacolod EOC. Ginpaliputan naman ang curfew hours nga magasugod 11 sang gabi tubtob 4 sang kaagahon. Wala na kita sang age restriction. Galing te ang ato nang ginapanumdom sa ato pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Subong sini naganubuaton kaso at sa matter of fact subong ning adlaw walo lang gid ang ato nga fresh cases. So that's the first time na naka-register kita sa single digit after almost 8 months nga pagbato ta sa sini nga pandemya. So ang ato lang nga pahanumdom nga gabay pa miskan na muna ni nga naghalog-halog na kita maabri ng mall sa ato mga kabataan, hindi lang kita mag-abuso kag hindi lang kita magpinagusto. Tubtob matapos ang bulan sang Nobyembre, ginatugutan naman sa 50% ang indoor activity pero dapat fully vaccinated ang mga nagatambong. 70% naman kung outdoor activity kag dapat fully vaccinated man ang yara sa pagtililipon kasubong na lang sang kasal, party, bunyag kag iban pa. Dapat fully vaccinated man ang mga empleyado sa mga tourist attractions, amusement arcade kag parks, theme parks, internet cafe, billiard halls, sinihan, bowling alleys, pati na mga manunudlo kag staff sang eskwelahan nga ginpahanugutan sa pagbalik sang limited face-to-face classes. Wala gihapon ginatugutan ang pag-operate sa mga kasino, bulangan kag pati na mga betting kag gaming establishments. Mas ginpalawig ng oras sa pagbakal kag pag-inom sang alcoholic beverages sa public places halin 12 sang udto tubtob 10 sang gabi. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.